patient number 9 nagnegatibo sa COVID-19 virus. Sa Balita National, pagpanagtag sang cash assistance idalom sang SAP, imbestigahan sang tanan nga unit sang PNP. Paghimbunanay sang DSWD personnel kag pila ka opisyal sang gobyerno sa pagpanagtag sang ayuda nagdangat sa DILG. Sa Balita International, antiviral drug remdesivir posible nga aprobahan na sa Japan. Sa Balita sa sports, palarong pambansa, kaiman pa nga dalagko nga events karon nga tuig, ginkanselar na sang DepEd. Balita Entertainment, pila ka makapuso stars nagpalabot sang suporta sa Kapamilya Stars matapos ang ABS-CBN shutdown. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan ang mga nagkalain-laing nga sahi isang imutopad balay. Maayong aga Bacolod, mayang aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Mayo 6, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang high pressure area alambot gyapon sa northern kag central Luzon. Ang easterlies nag-afekto naman sa iban nga bahin sang pungsod. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro makaangkon ini sang magalumon nga kalangitan nga may lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kon ang ginatawag nga localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa namagat nan nasidlangan ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara nga kasarangan tubtub mabaskog nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 27 degrees Celsius, samtang ang maximum nga temperatura mabatyagan sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa Time, las 7:04. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia nga mayara sang gradual transition o kung amat-amat lang nga transisyon nga ipatuman sa siyudad sa Bacolod pagkatapos ang enhanced community quarantine sa Mayo 15. Sa virtual briefing, ginpahayag ni Lunardia, hindi paglauman sang tao nga tanan ang daw ginbuyan sa Dorel kapag abot sang Mayo 16. Sunod sa alkalde, posible may mga pulisa nga liwaton kag hindi pwedeng gulpihon para malikawan nga mabughat ang syudad. Duwa pa ni Lunardia, dapat may natun-an ang syudad sa iban nga lugar kung pungsod nga sang nagligwa na sila natabo ang second wave sang COVID-19 kag amo ini ang butang nga ginalikawan nga matabo sa Bacolod. Liwat nga nanawagan si Lunardia sa publiko sang kooperasyon kasunod nga magapadayon sang ang pagpatuman sa mga pulisa para malikawan ang COVID-19 sa syudad. The war is not over, no? And let us not expect pagka Mayo 16, do isa kita nga gimbulan sa Dorel, that will not happen. There has to be a gradual transition. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Lunardia. Nagnegatibo sa COVID-19 ang 19 kamatao nga may exposure sa COVID-19 patient number 9 sa syudad sa Bacolod. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa virtual press briefing kahapon adlaw Mayo 5. Si patient number 9 ang 62 anyos nga babayi nga residente sang Purok Bayanihan, Barangay Banago nga karon estable ang kondisyon kag naka-facility quarantined. Sunod sa alkalde si patient number 9 ang may 22 tanan ka mga close contacts, 19 diri ang negatibo samtang pending ang 3. Ginanunsyo man ni Lunardia ang nagtaliwan nga COVID-19 na positive sa Purok Sabes ang may 24 tanan kag close contacts lakip na ang siyam ka mga health workers kag tanan ang negatibo sa virus. Sunod sa alkalde, subong nga adlaw Mayo 6 magatapos ang lockdown sa Purok Sabes samtang sa Mayo 10 naman magatapos ang lockdown sa Purok Bayanihan. Nagpasalamat si Lunardia sa kay Kapitan Romel Flores sang Villamonte kag Kapitan Ricky Mijares sang Banago kag sa mga pumuloyo sa ila kooperasyon sa ginpatuman nga lockdown sa duha ka mga lugar. Sa kabugusan ang Bacolod ang padala na sa 536 ka mga specimen sa laboratorio, 440 diri ang negatibo o kung negatibo sa virus, siyam ang positibo kag 86 ang nagapabilin nga pending. Sa karon 64 ka mga tawo ang ginamonitor sang otoridad. This is size ka mga membro ng pamilya kag mga neighbors sa patient number 9 mga sa Banago were also tested negative. So inakalipay ito yung mga results. The fight is not over. No? Amo na dapat ang attitude niya himunta. Ang duga nga pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Samtang nagpaatag ang sekretaryo sa Barangay Felisa nga wala siya nangolekta sang 4,000 pesos sa pila ka mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program sa ilang barangay. Sunod kay Stephen Halandoon, wala sang kamaturan ang mga akusasyon ni Rosemary Robles batok sa iya bangod nga wala gid ini nakapadulong sa ilang puloy-an agud nga magpangolekta sang 4,000 pesos nga kwarta. Duwa pa ni Halandoon, masako ini sang Abril 22 kag gabi ini nagpauli matapos ginikutar ang mga dokumento kinanglanon sa payout kag wala man sang tiyempo agud magpamalay-balay bangod nga madamo pa sang ulubraon sa ilang barangay. Duwa man ni Halandoon, nakibot na lamang ini sa nagpahibalo ang Department of Interior and Local Government nga may reklamo batok sa ila kag nagrekomendar nga kung mahimo maistoryahan kag masulbar sa barangay ang among isyu. Ginbulgar man ni Halandoon nga magkumarehay sila sa tagreklamo kag nagapuyo sa pareho nga purok apang wala man personal nga nagpadangat sa iya sang reklamo. Sa piyak sang natabo, ginpahayag ni Halandoon nga bukas ini kun luyag ni Robles nga makikistorya sa iya. I don't have the time nga magpuli to ya sa among purok magkadto ag mangulikta sa ila isa-isa. Kag agkong agrabyado ka kung may pinaglalaban kaya on the day pa lang kuan ka 4,000 sa balay mo mismo mahatag ka sang 4,000. Ang kabahin sa pahayag ni Barangay Felisa Barangay Secretary Stephen Halandoon. Desidido si Barangay Felisa Kapitan Ramon Hardin nga pasagaan sang kaso ang 7 ka mga pumuluyo sang ila barangay matapos na ginulamid ang iyangalan sa isyu may angot sa Social Amelioration Program o kon SAP. Suno kay Hardin, diretso nga nagpadangat sang reklamo ang mga ginareklamo nga pumuluyo sa Department of Interior and Local Government o DILG apang wala man lang ginpalabot siya sa iya personal ang reklamo.
Dugang panihad din, ginmit lang man sang isa sa 7 ka mga tagreklamo ang iyang ngalan sa interview sa mga katapos ng media. Palayag ni Hardin, nagguba na ang iyang ngalan sa isyu nga wala sang kilabtanan, rason kung nga nagdesisyon nga magpasaka sang kaso nga libel, kag kaso may angot sa moral damages. Hindi pa matumon ni Hardin ang kaso ipasaka sa kada isa sa 7 ka mga pumuluyo, nga ginaligar nagguba sang iyang ngalan bangod nga iniisa karon ang ginatun-an pa sang iya abogado. Damage mo na ngalan ko, ginuba mo na yung akon nga ngalan. As punong barangay, ever since why pa dia tagta ngalan ko mo sa amulan ni nga hindi mo na akon. Wala mo ko nakabalo sa kakatabo. So, ginuba mo na yung ngalan ko, pailan ko na sila nga 7 sang kaso. Kabahin sang pahayag ni Barangay Felisa Kapitan Ramon Hardin. Samtang ginakabig naman ni Barangay Felisa punong Barangay Ramon Hardin nga wala sang respeto ang 7 ka mga pumuluyo nga ila ginimbitar matapos nga wala magtambong sa gimpatigan nga akong special session sa ilang nga barangay. Suno kay Hardin, nabato na sa iya mga natungdan ang sulat nga nag-imbitar sa ila. Agud istoryahan kaghatagan sang pagpatag ang reklamo nga ila ginpadangat sa Department of Interior and Local Government. Duha pa ni Hardin, DILG Bacolod mismo ang nagrekomendar kung mahimo magsapol ang barangay council nga inabugusan sang 6 ka makagawad o kung 7 ka makagawad kag ang sangguniang kabataan chairman. Ginklaro man ni Hardin, wala siya ang nagpatawag sa manatungdan kundi ang barangay council. Sa karon ginkumpirmar ni Hardin nga nagaplano na ang barangay council sang Felisa sa nagakaigong atika nga imuo nagud masulbar ang amo nga problema. Sa dugang balita lokal, ginpasiguro ni Bacolod City Councilor Anne-Marie Palermo nga matagan sang maayong akomodasyon ng mga estudyante lakip na mga pagkaon kag hygiene kits. Nagahingyo naman si Palermo sa himata ilabi na sa mga ginikanan sa mga estudyante nga agwantahon ang malipot nga panahon nga hindi nila makaupod ang ilang mga kabataan samtang yara sa sulod sa quarantine center. Dugang pa ni Palermo, mahimo man sa gihapon magpadala sang pagkaon o kung ano man nga kinahanglanon ang mga ginikanan apang ginadumilian ang pagpalapit sa ilang mga kabataan. Magapahamtang man sang 5 ka mga tanod kag 5 ka mga AFP reservists ang barangay Pahanukoy nga mga magabantay sa palibot sang quarantine center. Apisar sang kangawa sang pila ka pumuluyo sa palibot sang lugar, ginpasiguro ni barangay kagawad Peter Noble nga magapabilin ang katawhay kag seguridad kung magkooperar ang mga pumuluyo. Temporaryo nga dumilian ang paglabay sa masalakyan sa dalan nga tubang sang gate sang amo nga buluthuan. Nakaabot na kahapon sa Mariano G. Medalla Integrated School, Barangay Pahanukoy, Siyudad sa Bacolod, ang 8 ka mga estudyante sang University of the Philippines, Visayas sa probinsya sang Akunalin sa probinsya sang Iloilo. Sunod kay Bacolod City Police Office Operations Chief Police Lieutenant Colonel Lester Liada, las 4 kahapon sang hapon sa nagdungga ang roll-on roll-off vessel nga ginsakyan sa mga estudyante sa Bredco Port. Nagapadayon sa karon ang familiarization sa mga estudyante sa quarantine center kag ipaidalo man sa orientation. Ang BCPO ang magapahamtang sang 6 ka pulis nga magabulos-bulos sa magbantay sa palibot sang quarantine center. Pagkatapos na sa enhanced community quarantine o kung ECQ, sarang na nga maproseso ang pagbayad sang penalidad sa mga gin-impound nga tricycle kag e-bike sa syudad sang Bacolod. Ini ang suno kay Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office kasunod sang nagdangat na sa 254 ang manadakpan nga mga tricycle kag e-bike nga may mga paglapas humalin Abril 7 tubtob Mayo 4. Suno ka si Buche pagkatapos ng ECQ kon Mayo 16 na sila magaproseso sa luyag magbayad sang penalidad bangod iya ginilantaw nga magbalik man sa gihapon sa mga dalanon kag liwat nga maglapas sa ang una nga managkaladakpan. Sa karon suno ka si Buche halos wala na sang space sa ilang headquarters bangod sa kadamuon sang ilan na impound yung tricycle kag e-bike. Nagalaom siya si Buche nga magaserbe naman ini nga warning sa mga driver nga likawan ang pagbiyake karon nga ECQ. Natala na nga magapanagtag ang local government sang Bacolod sang third wave sang food packs kasunod nga ipalawig ang enhanced community quarantine tubtob sa Mayo 15. Suno kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, handa na nga ipanagtag ang kapin 40,000 ka mga food packs nga nagaunod sa 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilata kag 5 ka noodles. Duha pa ni Tero, prioridad nga mahatagan sang food packs ang mga wala na malakip sa Social Amelioration Program kag ang mga non-4-piece beneficiaries. Ginalantaw ni Tero nga malakip sa mahatagan sa third wave sang food packs ang may mga ikasarang.
Sunod kay Tero, ang barangay sa gihapon ang magadeterminar sa mga benepisyaryo. Bangod sila nakahibalo sa mga wala nalakip sa SAP, kag wala natagan sa first wave, o kung first kag second wave sang food packs. Sa karon ang DSSD ang nagahulat sang go signal ni Mayor Evilio Lunardia antes ipanagtag ang food packs. Mayara, pero wala pa nato na schedule, wala pa ka go signal. Kung saan o gid ipang hatag. Pero mayara kita ng third. Ginatapos lang ni namo ng distribution sang SAP. Si Pasita Tero sang DSSD. Ginpahayag ni Provincial Agriculturist Attorney Japheth Mascolino nga ilag na preparahan ang posible pagkulang sang supply sang bugas sa Negros Occidental sa bulan sang Hunyo kag Hulyo. Suno kay Mascolino sa ini nga binulan, ginapaabot na nga gamay ang supply sang bugas mod gamay lang nga area ang ginaani bangod gikan sa dry season. Naibaloan nga isa ka adlaw nagalambot sa 20,000 ka sako sang bugas ang konsumo sang probinsya kun sa diin 600,000 ang maiguan sa isa ka bulan apang suno kay Mascolino pagabot sa bulan sang Hunyo bulubanta 142,000 lang kasako ang local production rason nga nagsulat na si Governor Eugenio Jose Lacson sa National Food Authority Region 6 nga nagapangabay sang augmentation nga 100,000 kasako sang bugas para sa bulan sang Hunyo kag 100,000 naman sa bulan sang Hulyo. Palayag ni Mascolino paagi sa augmentation sang supply gikan sa NFA subong man sa padanya domestic ug international importation mapun-an ang kulang nga mga sako sang bugas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Naglambot na sa 696,492 ka pamilya sa Western Visayas ang nakompleto hatagan sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sang Department of Social Welfare and Development. Suno kay DSWD Western Visayas Director Maria Evelyn Macapobre, 40 na ka local government units ang nakakompleto panagdag sang 6,000 pesos nga cash aid sa mga SAP beneficiaries. Ang 40 ka LGUs ginabugusan sang 5 ka banwa sa Guimaras, 14 sa probinsya sang Antique, 12 sa probinsya sang Capiz, 6 sa probinsya sang Negros Occidental, kag 3 sa probinsya sang Aklan. Naglambot naman sa 4.2 bilyones pesos ang nahatag ng ayuda sang DSWD Western Visayas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:17. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo puloy-an. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga paglikaw bala sa balatian ning mga respiratory diseases bala, ubo, sipon, trangkaso, hilanat. Kay para hindi kita madudahan nga may COVID-19 kita, likawan ta ining klase nga mga balatian. Kag para dira, ginarekomendar naton sa inyo, ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kag tea, no? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea, ang puno ini sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative, kag puro nga mangosteen. May B-complex pa ini, ang B1 para sa aton reflexes, ang B6 para sa aton sining baga, o kung lungs, para nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo. Kag ang B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya gikan sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So importante ang paglikaw sa hilanat, ubo, sipon, trangkaso. Mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea ka na. Sulito naton, natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea, mabakal naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea, ang makahatag sa aton sang proteksyon batok sa balatian kay suno sa research sa Kentucky Medical Center sa USA, ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and tea ang immune booster nagapabakod sa aton nga immune system.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Bantay man ang aton mga balita nasyonal, pagpanagtag sang cash assistance sa idalom sang SAP, imbestigahan sang tanan nga unit sang PNP. Samtang paghimbunanay sang DSWD personnel, kag pila ka opisyal sang gobyerno sa pagpanagtag sang ayuda, nagdangat na sa DILG. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Paglikaw sa balatian ang Life Extension Vitamin D3 aton nga ginarekomendar sa inyo. Isa ini ka super vitamin hormone gin classify nga may therapeutic effect. But silingon bulong gini siya sa ginabatyag nga balatian sa aton nga lawas. Amo na nga bisan ang aton mga medical doctors rekomendado nila ang Life Extension Vitamin D3. Kakabalubla ka mo mga aksyon nga may pila ka mga research, mga pagtuon nga nakita nga ang kalabanan sa mga nagakabiktima sang kadamuan sa kabiktima sang COVID-19 ang may manubo nga level sang vitamin D3 sa ilang lawas. Amo na nga ginarekomendar ginaton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 para nga likaw kita sa sahi sang mga balatian. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal naton tag na ₱10 lang ang kada soft gel sini. Available sa mabutika malapit lang sa inyong lugar. Kag bisita man mga aksyon sa Life Extension Clinic, dira libre nga aton nga medical check-up upod sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang Life Extension Clinic aralan sa GA Esteban Building sa Medalan, Lacson, kilid sa DHL, lapit lang sa Burgos, Lacson. Kag para naman sa aton mga kaaksyon sa inyong pag-inom sang mga food supplement, hindi magkalipat, magtumarman sang CL-Pito-Pito. Kaya ining CL-Pito-Pito may 26 mg nga vitamin C nga nagabulig ini pabaskog sa aton nga immune system. Kag kung magbakal kayo na gani mga kasyon sang CL-Pito-Pito, likawan gid ining mga nagabaligya bla house to house o kung nagalibod kay peke ina nga mga CL-Pito-Pito ang ilagay na baligya. Ang original nga CL-Pito-Pito nabutang niya sa 375 ml nga suludlan. Wala niya sa mineral water, inang tag 500 mg sa nga mineral water. Kag wala man isa sa butilya nga lapad. Hindi na saya original nga CL-Pito-Pito. So siguraduhin naton nga ang aton mabakal ang original nga CL-Pito-Pito. Para sigurado kag garantisado, magdiretso bakal sa kinasaligan nga butika o kon farmasya. Laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginmando ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa tanan nga unit sang Philippine National Police nga imbestigahan ang ginaligar anomalya nga pagpanagtag sang cash assistance sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno.
Ginpangabay man ni Anyo sa National Bureau of Investigation nga hatagan sang prioridad ang investigasyon sa graft and corruption nga kaso batok sa mga lokal nga opisyal sa pagpanagtag sang SAP. Ang direktiba nagwa kasunod sang insidente sa Hagonoy, Bulacan sa din ang barangay official nga si Danilo Flores sang barangay San Agustin ang ginaligar nagkuha sang 3,500 pesos halin sa 6,500 pesos nga ayuda sa mga SAP beneficiaries. Suno kay Anyo nga ang kaangay nga hitabo hindi dapat pag-itolerar kag mayara sang sanction nga patuman batok sa mga korap nga opisyal. Ginpahayag sang Department of Interior and Local Government nga nakabaton ang ahensya sang report angot sa paghimbunanay sang social welfare personnel kag pila ka opisyal sang syudad kag banwa angot sa ginapanagtag nga ayuda sa idalam sang Social Amelioration Program. Suno kay DILG Undersecretary Martin Dino, ang reklamo nga ila nabaton amo ang mga tinawo sang alkalde sa City Hall ang nagauyat sang kwarta samta ang barangay yara lamang sa pag-assist. Sang Lunes nagtanyag si Presidente Rodrigo Duterte sang 30,000 pesos sa kada persona nga makahatag impormasyon angot sa mga korap nga opisyal nga nagapamintaha sa pagpanagtag sang ayuda sang gobyerno. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga opisyal nga in charge sa pagpanagtag sang ayuda halin sa gobyerno nga idiretso hatag sa asawa ang kwarta. Madamo nga Pinoy anak tuhan nga nagainom sang makahulubong nga limnon, nagapanahor kay iban nagaintra sa bulang sa piyak sang quarantine nga ginapatuman kag nabaton nga ayuda halin sa gobyerno amo ang ginausar sa illegal nga buluhaton. Una diri ginmando ni Presidente Duterte nga hindi na pag-ilakip sa ayuda ang manadakpan nga nagainom, nagapanahor kag nagabulang sa pihak sang paandam sang COVID-19. Hindi na palawigon sa DILG ang deadline sa paghatag sang ayuda sa idaram sang Social Amelioration Program nga magatapos sa Mayo 7. Ang mga LGUs ang una nga ginhatagan sang deadline nga Abril 30 para sa first tranche sang SAP fund pero may iban nga lugar ang napaslawan nga makahatag sang ayuda sa gintalanang nga deadline. Suno kay DILG Secretary Eduardo Anyo, dapat matapos na ang tagtaganay sang ayuda bangod hindi na siniluyag nga palawigon pa. Kumpiyansa si Anyo nga matapos ang mga natungdan nga LGUs ang payout sa pag-abot sang Mayo 7 kag nanawagan nga gilayon nga mag-liquidate. Sa datos sang DILG, 75% na sang LGU sa Pilipinas ang nakatapos na sa paghatag sang ayuda. Ang masunod naton nga COVID-19 news update ginadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Ginasuportahan ni Presidential Spokesman Harry Roque ang panindugan ni Justice Secretary Minardo Guevara nga ang invasion mahimo lamang himuon sang tao tuhay sa palayag ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Una diri ginpahayag ni Panelo nga mahimo makadeklarar sang martial law sa Presidente Rodrigo Duterte bangod sa invasion sa pungsod sang COVID-19 nga nagpatay sa madamo nga tawo sa bugos nga kalibutan. Patag naman ni Guevara nga ginasaad sa provisyon sang konstitusyon nga mahimo lamang makapatuman sang martial law sa tiyon nga mayara sang invasion o kung hitabo nga ang pungsod ginagamit ang armed forces agud i-control ang isa ka teritoryo. Duha pa ni Guevara nga ang rebellion nga isa pa ka ground sa pagdeklarar sang martial law ini kun kontrahon sang pumuluyo ang gobyerno. Ang ini nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginaduso naman ni Senator Francis Tolentino nga patuman ang 3-give scheme sa panahon nga mayara sang state of calamity. Ginasaad sa Senate Bill No. 1473 ni Tolentino nga pasugta nga matamat lang nga pagbayad sang kuryente, tubig kag telephone bills nga nakonsumo sa panahon nga ginapatuman ang enhanced community quarantine kag sa mga may kaangay nga sirkumstansya. Suno kay Tolentino, dako ang mabulig sini sa pumuluyo nga mas labi nga naapektuhan sang COVID-19, partikular na ang manadulaan sang palangabuyan kag mahimo nga makwartahan. Nagligad nga bulan ginaprubahan sa Energy Regulatory Commission ang 4 ka bulan nga staggered payment nga nadala sa panahon sa implementasyon sang ECQ. Ginpahayag naman sang Department of Education nga masaylo na ang regular nga opening sang klase gikan sa Hunyo padulong sa Agosto samtang padayon ng pagbigaaway sa Pilipinas batok sa Coronavirus Disease 2019. Suno kay Education Secretary Leonor Briones, ang napilian nila nga school opening date amo ang Agosto 24 tuig 2020. Suno pa kay Briones, ang pag-delay sa pag-umpisa sa school year ang ilan na konsulta sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Naibuluan base sa Republic Act 7977, ang school year ang dapat mag-umpisa sa bulan sa Hunyo kag hindi maglampas sa bulan sa Agosto.
Doon pa sang opisyal, hindi tanan nga manunudlo ka estudyante ang na-require nga physically mag-report sa eskwelahan sa tiyon nga mag-umpisa na ang klase bilang tikang agud mapungga na paglaptas ang COVID-19. Ang DepEd na nag-target nga mag-implementar sang lain naman nga pamaagi ka nga isang online learning kag offline methods nga take-home readings ang activities kay iban pangasay sa paghatag sang edukasyon para sa masunod nga school year. Ginaduso naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga ipaidalam sa PCR-based testing ang mga senador kag staff nga regular nga nagakadto sa trabaho. Sunod sa senador, tuyo siniya gud mapasiguro nga hilway sa virus ang Senate building. Dugang pa ni Gatchalian, nagboluntaryo na si Senator Richard Gordon nga mo ang chairman sa Philippine Red Cross nga magpatigan sang test para sa skeletal workforce sa Senado pagi sa swabbing. Una dre mayara sang 18 ka mga Senate employees kag staff ang nagpositibo sa antibodies sa rapid test nga ginpatigan antes ang pag-resume sang session sadtong Lunes. Ginpakamalaot naman sa mga labor groups ang National Telecommunications Commission nga nagmando sa ABS-CBN Corporation nga maguntat sang broadcast operation kag ginpahayag ang tikang wala naghatag konsiderasyon sa 11,000 ka mga trabahante nga naduran sa trabaho sa panahon subong sang COVID-19 crisis. Sunod sa labor group nga Defend Jobs Philippines spokesperson Tadeos Ipurong, ang cease and desist order batok sa ABS-CBN Corporation ang matag nga pagtraidor sa mga empleyado kag sa ilang pamilya. Ginpaanggid man ni Ifurong ang tikang sang NTC nga daw iya sang kawatan nga sa panahon nga masako ang tanan bangod sang pandemic, naghimo sang desisyon nga wala man naghatag sang konsiderasyon. Ginpahayag naman ni House Committee on Health Chair Angelina Tan nga ang direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga hindi pag-require ang overseas Filipino workers nga magbayad sa premiums ang mag-aagi pa sa deliberasyon sa Kongreso. Sa virtual press briefing, nagapati si Tan nga statement sa Presidente amo nga i-guide ang Kongreso nga maghimo na sang tikang sa problema ang ginapangatubang sa karon. Dugang palitan nga ini ang rason kung nga ang mag-schedule sila ni Senator Bongo para mapatawag sang meeting kaupod ang PhilHealth, DOLE, POEA kag OWA agud talakayon ang amo nga issue. Ginpahiwala naman ni Philippine Health Insurance Corporation President Ricardo Morales ang report nga may balayran sila nga masobra 180 milyones pesos sa UST Hospital. Sunod kay Morales ngang matuod nag-advance pabayad sa UST Hospital sa 85 milyones pesos ang PhilHealth para sa COVID-19 response sa mga tuig magluwas sa regular dues. Duwa pa ni Morales, ang PhilHealth nagbayad sang 2.1 bilyones pesos umpisa sang 2015 kag 300 milyones pesos sang 2019 sa UST Hospital. Sa karon nagpahigangot na ang personnel sang PhilHealth sa UST Hospital agud makumparar ang tagsa-tagsa nila ka record. Una diri ginanunsyo sang ospital nga magabuhin sila sang manpower agud maganhagan ang balayran kag kapierdihan. Kag sa katapusan nga balita national, nagpangayo sang pasaylo si Presidente Rodrigo Duterte sa Ayalas kag kay Manuel Pangilinan angot sa iya pagpakamalaot sa duha ka negosyante sa isyu sang tubig. Sa nationally televised address ginpasalamatan sang Presidente ang dalago nga negosyo sa pagbulig sa gobyerno agud maghatag sa mga Pinoy sang kinahanglanon sa panahon ni ginapatuman ang community quarantine agud mapungga ng paglaptas sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginpromisa man sang Presidente nga mangin maayo ini kag kung gusto siya nga makaistorya, handa ini nga mag-atubang sa ila. Antes pa man ang COVID-19, ginpahog ni Duterte ang Ayalas kag Pangilinan nga pasabton sa ginalegar pagpanabotake sa ekonomiya sang Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:33. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid inabon, posible tapikan ikaw sang balatian niya colon cancer. Gani iya rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag panguntras sa problema sa constipation o kung ang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Antiviral drug nga remdesivir posible nga aprobahan na sa Japan bilang bulong sa COVID-19. Sandang palarong pambansa kag iban pang ko nga events karon nga tuig ginkanselar sang DepEd. Kag sa atong balita espesyal, mga naglain-lain nga sahi sang imo nga kaingod kung tupad balay.
Tanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa ato naman nga balita international, posible na aprobahan sa Health Ministry sang Japan ang antiviral drug nga remdesivir para magamit. Ginpahayag ni Japanese Health Minister Katsunobu Kato nga ila ginatun-an sang maayong amo nga bulong agon magamit sa mga infected sang virus. Sa tion nga pasugtan ini sang review board, iya gilayon ini nga aprobahan. Sa karon naglambot na sa masobra 16,000 ang mga infected sang virus samtang mayara naman sang halos 600 ang nagkalamatay sa Japan bangod sa COVID-19. Madumduman ang mga bulong ang natagan sa Emergency Use Authorization sa US Food and Drug Administration para sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, isa naman kapag tuon sang Visa Philippines ang nga ginatawag Consumer Payment Attitudes. Ang nagapakita nga mga Filipino mas interesado sa ginatawag nga cashless transactions. Ang cashless transactions nagatumo din sa electronic transfer sang kwarta sang mga baligyan kag online payment systems. Ang ehemplo diri amo ang debit kag credit cards, e-wallets, mobile wallets kag iman pa nga online transfers. Ang pagtuon nagapakita man nga 7 sa kada 10 ka Filipino ang nagagamit na sang contactless payment nga metodo. Sang mas masami sang ginahimo nila duha ka tuig ang nakaligad. Ang mga bag-o lang nga pamilya kag mga puluyo sa ila una nga trabaho ang kalabanan amo ang yara sa nagagamit sang ginatawag nga cashless transaction. Sa aton nga balita kung sa aton sini nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 73 centimos. Ang Singapore dollar may baylo naman nga 35 pesos kag 83 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 54 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, ang mga Kapuso stars nagpakita man sang ilang support action boy sa mga kapamilya stars. Kasunod sa nga order tubla kagabi action boy nga pag pasira o kon cease and desist order sang NTC sa ABS-CBN. So, gulpi, no? Gulpi. Yes. Actually, hindi man gulpi. Kaya daw may aranan na nga daw May 4 ang last nila, no? Pero gali kayo kapilan itong kaging pasalig nga buksan. Hindi kili masira. Ang si Cayetano, si Cayetano nagpasalig. Ang NTC naghambal man. Nakibot kita ya gulpi lang. Gani. As automatic kita dahil wala pandam. Nadlok guro sila sa kwan sa kay Kalida nga pandam. Siguro. Pero ti damo pa ni nga mga kwan. Gani man. Damo pa ni nga mga legal battles. Yes, correct action boy. So pila ka mga Kapuso stars action boy kaangay sa imo idol wala nga si Maine Mendoza. Si Maine sa Kapuso na. Kapuso gali.
Si Main gali. Kapuso gali ang Kapuso na siya. Nagpalabot sila ulo sa ila nagpalambot. support Okay, sa okay. kapamilya. Okay na? Sige, Si Main sige. Mendoza, Action Boy, si Paolo Ballesteros, Julian San Jose. Kag sa una sila ni Raver Cruz, bala na Jason Abalos, nga mga former kapamilya man. Si Main Action Boy, nag-post siya, nag-tweet si Action Boy sang heart bala ang iyan Black ABS color. Nga heart nga red, green kag blue. So amo na iya pag-show sang support ni Action Boy. Si Paolo Ballesteros naman hambal niya sending love to our kapamilya friends. Tapos ang ribbon na bala nga ginhimo sang last. And then si Julian San Jose hambal niya yakap at dasal. Tapos amo to may heart man siya nga red na naman na. Kaga ang former kapamilya man nga si Atom Araulio. Nag-post man siya Action Boy sa Twitter, hambal niya sorrow today, courage and defiance tomorrow. Defend, press freedom. No. Hindi ako na ba? Ano ba? Sorrow today, courage and defiance tomorrow. Okay na? Okay. Sorrow today. Kadasig lang kasi sa magambal. Okay na? Okay na. Happy? Happy. Very good. So, man Action Boy, si Jason Abalos man, hambaya nga 12 years man siya kuno nga sa naka-work man sa community. Medyo gid Action Boy. Bisan ako kagabi Action Boy pag pag Kagani nga wala ka work da. gani ka work Kaya wala ka mabaton to ba pag-apply mo? wala ko ya ka-apply. Hindi ko pag-ubi. Kala. Ma-apply ko tani pagka-artista. Amo na ya artista. Artista. Oo, tigaling kay dula gid nakalabay di sa. At nakalabay sa Bacolod. Ses bala mo na. May mga da sa una, may mga Ay, kato nakita ko nagsutsao to sa trio. wala ko gani ka join niya kay kagutok. Sinuot ya guro nakita mo ya siling ko gid. Kasi kay nablusan mo to. Dumo na kami panglawas. So muna daga padangat sila bisan kapuso sila, gapadangat sila sa ilang sympathy. Sa Bisan na ako man Action sa Boy, pamilya. mga media colleagues ta bala Action Boy. Correct, Bilang oo. kabahin man sang industriya sang media Action Boy. Di syempre nagakasubo kita sa natabo siniya sa ABS-CBN. So Action Boy Naluoy kita sa aton pag nga mga colleague bala nga nadulaan trabaho. Kung ako ni Hado gido. Gani man. Si Hado ko dan si Marsha. Martian Boy ko. Oo. Sige lang Action Boy wala ta mahimo kay hambalaga nila nga loko numong tigaling kay amo na tani konsiderasyon Action Boy kay gabaka-baka mablang aton mga kapamilya paghatag sa mga balita ginarisguhan naman ang ila kabuhi nga pwede lang sa tari ka stay at home Ang kondisyon mo kay amo gini nga chimpo ngati ang mga pila ka mga media groups bala nga naga-defend gid sang press freedom. Mamo ni tayo kachimpo kung mag-amo niya, may mga rally-rally ni mo. Di paano ko ni karally sa buong kay quarantine? makasuhan kita kung mag-rally kita sa Action So, hindi Boy kagiho do ginlipot bala. gani man so amo na bala ate Base pray na lang kita Action Boy But silingon ang NTC, no, ang National Telecommunications Commission, daw sila kating kamaraya, ang ambali lang, ay, extend mo. gani mo amo to na sila Action Daw Boy nila daw sila gapati sa kamara. Sino na pati nila man? basi na sila nakulbaan Ginbasi sila man nila sa layia. May ara man sila ginabasihan man, no? sige It's more on the law, Hindi ni sa nga nagasiling. pero amo lang na galing Action Boy ang consideration bla tani nga may pandemic subong sa aton nga Action Boy mong damo-damo blas ang wala na ubra subong ti madugangan pag Action Boy di ba Ti ambot kung tagaan sila sang SAP sa ikadua nga release ng SAP. lang Kaya inadulahan sila ubra. No? ba siguro Basta sa food packs. sa Bacolod na hindi madala kay kadamo 11,000 Kidding aside, naga-simpatiya kita sa aton Yes, nga of mga course. colleagues, no? Mga kaupudanan na kultura naton, kakaupod sa industriya. So, sige lang padayon Meron ginay Action Boy meron ginay solusyon sa kada problema may solusyon kaya di ba kung hindi kung wala solusyon Hindi na problema. perfect Balita sa sports. Dalayo na naging kanselar sa Department of Education ang palarong pambansa kay iban pa dagko nga events karon nga tuig bilang paghalong sa coronavirus disease. Sa isa ka virtual press briefing gidpahayag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga ini ang para malikawan ang pagnundad sa pagtilipon sa mga tawo nga posible amo ang ilagyan para maglapta pa ang makamamatay nga virus sa pungsod. Natala na kung tanay nga hiwaton ang palaro 2020 sa siyudad sang Marikina halin Mayo 1 tubtob 9.
apang bangod sang coronavirus nga pandam, napilitan si Marikina Mayor Marcelino Teodoro nga hindi na lamang paghiwaton ang ining National Sports Meet. Samtang bisan ang mga events ng DepEd pareho sang talent contest, science kag job fairs kag campus journalism events ang kansilado naman. Una na ginanunsyo sang departamento nga itala na sa Agosto 24 ang pagbukas sang school year 2020-2021. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Diba? Nakabongga lang Sige, nakabongga, no? Nakabongga sa ako niya energy. Ang energy mo, subong kayo daw, ay mo, guro nga, sudan ka ron, pasayan ay. Oo, halin sa inigaran. Nga, tag-200, ano no? Ang kilo? 185 lang gani. 185. Sa imo, grabe ba? Grabe. Ilang lang ko dada na. 185 lang like action boy. Tapos sa contact do siya. Basta daw mo, ni ko makontak siya. Kay tag 185 lang iya nga pasayan. Isa ibang dan action boy, tag 380 na yan. In fairness, maning pasayan sa nga to niya miga. Ay, namin siya. Kay, Ayan, tuman. actually, ginahatag mo na to siya. Tingnan na bligyan. Abaw kalain. Ginabakal yung action boy. Kabala. Pero galing kayo sin 85 lang. Diba siguro ginatag man lang gito. Taniyatag yan Di man parang sa... daw mamanihan niya man yung bligyan barato. Mamanihan. Kalain. So, Ano na section ni Den sa Inigaran? ara siya subong sa inigaran. Sige. Kaya nagapangumpra to siya. Sang kulong prahon. Nang negosyante, nang siya, no? Oo, nang negosyante. Nag siya subong ng May mga COVID-19. tosino siya, may mga uga, may Oo, fairness, gidyan, naging siya basta-basta. So, bakal ka mo tosino ha, actually. So, sige action boy, sa aton balita special subong. Aryo, ang kagapon ni Blatani, dapat. Kiling kayo na kulang kita sang time. Ining mga nagkalain-lain nga sahi sang imo nga kaingod balay or Tupad balay, tupad ma. balay. Mm-mm. So, ari action boy ang pinakauna. Sila ni ang ginatawag nga Chucky. Chucky. Ang Chucky kung action boy, Chucky daw sa kung man na horror movie man ha? ah, Oo, hindi ang inainom nga chocolate na nga. lain spelling. Ang mga siya guro ang Chucky nga Chaka to bala. Okay. Ngara sa horror. Kay siling nila kuno action boy, ang Chucky ni kuno, perti kabuot sa imo tubangan. Okay. Pero kung magtalikod ka na action boy, bisan ano lang iya ihambal sa imo. Perti ka buot siya tubangan, kung magtalikod ka, ikaw ang ginistoryahan. Nan, ginabuno iya ka action boy, patalikod. Oo. Hindi mo pwede sa tubangan. Kasi syempre, kabalo ka na karon. So, sa likod. So, nami isa sa tubang, Oo, pero... sa pagtalikod, ikaw ang istoryahan. yes, ginalibak iya kagali action Sa likod, kamo ka mayuhay ka mo, pero kung mag-ininom sila, ikaw ang ginasumsuman. Nan, why na sila gabakal sang manid ang Wala na. kundi ikaw na. Why na ganis lang kung siya kabakal sudan, kay ikaw ilagi na sudan. Ay, kalain ko ginasay. Over na gini action boy. So, man ang tawag action boy ha, sa imo tupad balay nga buot sa imo tubangan. Pero magtalikod gagali, ginabiraya ka. So, Chucky. Chucky. So, sa wala pa nakabalo, Sa pwede mo word- siyang balong nga Chucky kagali na. Chucky si imo gali, no? Oo, na. Abi ko, ano yung tupad balay mo nga daw ginapapapahog ya ka? Hindi na yan mo action boy Chucky. ya. Arya, sobra pa ni sa pahog. Ang pahog ya kabalo ka pa yung mga ginapahog ka. Arya, wala. So, Chucky, si Chaka. Dreyfus. Chucky Dreyfus. Ano? Chucky Dreyfus. Ang artista sa unang na si Chucky Dreyfus. Nahan si Lin ko gito. Hindi lang ko siya naabtan. Action boy, ang next Musang. Musang. Ang musang- Ang musang pa na sa mo ng sapat. Amo na sa leopard. I don't know lang. Daw mo na sa Ano bala mo. siyang tawag? Alamid or musang. Ba't mo na sa- Musang or chismosa. chismosa. Diba? Chismosa. Sila naman ni Action Boy ang mas nakabalupas ng imo life stories sa imo. Pati chismis kung sa Piak Balay, kabalo sila. Sa Piak Barangay, kabalo sila. Amo ni sila ang mga PR officers sa inyong lugar. Na, correct. PIO sa inyong lugar. Mga public information officer ni sila. Sila na. Ang imong nga pangabuhi, ginapabalo na nila sa piyak nga barangay. Correct. Nga tingala ka lang, aling mo nga daw kakilala na sa imo. Oo. Kaya gali siya nang nagapalaptap. Oo. Tapos may nakapanugid si mo,
Ano mo ko nagaling nga story, nga wala ka na yung kabalo. Musang kazay. So, next action boy, mayroon man sang, kung mayroon sang Chucky, mayroon sang musang, mayroon man sang deadma lang. Ang deadma action boy, sila ni mga tupad balay, bala nga naga-karaoke, bala tugtog, kaagahon. Yung wala sila pakialam. Kung ang ila tupad balay, Daw hindi man ila birthday. Oo. Basta kanta lang na sila yan. Kanta lang gid Tapos, sila yan. Nilabot na sila kaagahon. labot sa gahon, kag bation, gid si imo bala. Correct. Labi na kung super close sila inyong mga pader. Correct. So sila na action boy nga deadma, basta makanta. Okay lang tani kung daw aras tuno. Kag dumatulog. Ang lain na da kung Wala way pagit sa tuno. Di ako na nag-cause kiss action boy nga doon hindi ka mapatel sa COVID. Mapatel ka sa pag-inaway niyo sa inyong tupad balay. Mapatel ka sa wala tulog. Ayaw na. Lain pag siya. Insomnia. Oo. So kalain ang action boy, may insomnia ka no. Oo. Lain-lain gid sang feeling nang gusto mo arab lang. Okay lang ang gisa ko na muna nga kanta sa magaga. Ang lain na kung inaway sila to sa magaga. Ay lain pa gini action. Ang singitana sila sa saway bla sa magaga. Hindi pa Tapos ang bilog nga purok daw kabati. Oo na. Mambal din ang ato lang kung sa US ng sulod ka mo sa room nyo kay mag-inawang tupad balay. Sa Philippines ya, sinayang TV. Yung TV kami kamo na siya. Correct man. Kasi sa US yan niya, go to your room. Nag-aaway to sila, hindi magpamati. Sa Pilipinas, yung mag-aaway niya, hinayang TV, bakit nag-aaway sila sa biyak? Dala pa patong sa banggirahan, hindi ka labot. Di ba? Sa bintana. Correct man. Gama pa ng dunggan. Kalay. So, next action boy, ang last gali. Mga friendly nga tupad balay action boy. Sila naman ni action boy nga do kadagyo, ay may sudaan ko din, maray may sudaan na dulungan na. Amo na nami. Amo niyang nami. Sa tanan-tanan nga tupad balay. Amo ni pinakanami nga do halos pati ang ilang nga wifi guro atag din lang password mo. Nya maray nga akong password, wala password. Ay muna. Tibisan sino na matamboy sa guwa sa inyong balay, Hindi ang iyang password, wala password. Wala password. Wala password. Amo na ko password sa inyong wifi. Para sila, ano password yung wifi? Password. Wala password. Wala pag idya. Yan ang password mo daw sa wifi man, wala password. Ano gani? Wala gani password. So, amo na Sama na sila ang... yes, actually, damo pa action boy na naisali nga klase isang tupad balay. Hasta sa awe, paula mo na si mo. Para mang lababla. Amo na. Hindi dapat may bayad. Yung mga labab. Ano man din ako nga labandira. Tungo ay man to di kakadto man. Ay, pare, si Kuan na si Mrs. Ako pala na. Mrs. kayo tapos naman to sa pamalansa. Amo na. Pas Tigo mo dito kanami. Pas mo gid ya kay namalan siya. Bahala na basta mayo kaya nga pa kaingod. Bahala na pas mo si Mrs. Ay kalain. Basta mayo kaya nga tupad balay. Oo. Tipo na sa imo Mrs. ni kamayo. Do hindi amo. Do dra ka gid malabaan sa imo Mrs. Ngay way pagyapon ka tig-ang gabi na ni na to si Mikuan man din na to si Sawaon man way pagyapon gabi ni way pakati. Pare si Mrs. Bladay, tigangit pa. Nang kanami, no? Nami guro. Buti mo na. Kalay. Sige good morning sa amigo ta sa kay Otelo Ramos, may aga. Kay Ronilo Osorio. Sa kay Nene Fe Campaniel, may aga. Rosalinda Concepcion Kiambao. Sa kay Turco Jongko. Ari si Torca. Do birthday na ako sa iya sister, action boy. Nag-comment siya gina. Basta on talang karon Basta birthday sa iya sister Basta muna iaga preparar na to dos Turco ya. Basta birthday naman. niyo. Sana all ka preparar. Sino nga sister man si Nineng? Ano to kanigina man nadula, hindi ko makita. Kay classmate ko Sara Escuban, good morning man. Remia Garcia, Ofelia Latchica, kay Maninay, may aga. Kay January Santillan sa Barangay Panukoy, good morning. January Santillan. January ang ngalan? January ni siya. Okay. January. Okay lang. Oo. Kag sa ato man yung mga nagpamati sa Facebook. Yes. Sa Facebook Live, Action Boy, ang ako na classmate and friend man dra sa Taiwan, si Kenneth Prudente. Hi! Keep safe dra sa Taiwan. Thailand, gali. Diyos ko, siya niya ako karon. Ano siya sa Thailand. And sa friend ko man si Aaron Lorenzo. Keep safe. Nagasakay na siya barko, Action Boy. So, sa mga seaman dra. Keep safe. Keep safe. So,
So, di pag We are proud of you. Yes, of course. Edwin Miranda Sr., good morning. Yes. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good morning. Stay safe. Kay Riquelina Lumawag, from Hong Kong, siya Action Boy, Nonoy Tajones. Dra sa May Cabancalan City, kay Raul Velasco. Nagapamati siya kuno sa #1 radio station in Bacolod. Wow, salamat. Kay Julio Solis, sino na? Si Turks na? Si bro ko Mike Inulan Carbiliedo, good morning. Sige. Kay Julio Solis, Action Boy, good morning. Dra kuno sa Pilyado family, Rene Iligan, nga nagamonitor sa Oriarte ni magbasa, Subdivision. La Carlota City. Kay Bonnie Gonzalez, good morning sa Gonzalez family dra sa Singkang Airport. Kay Helen Huesna, kay Sara Bigasa, Jack Berador, ay, namian ko si Sarah Bigasa sa akong earrings. Thank you so much. Ako na may ano gani. Ay, thank you! Edwin Escopel, may aga, gapo ko na dayaw. Gani man. Everyday dayaw ha, para doon mag-boost pag Ambo Dililan. Kay Erwin. Kay Jack Balaan, Birador, Action Boy, do drama taman eh. Subungalan niya na. Si Melchor Conobelio, Belio family, sa Isabela, good morning. Nanario kay, big sis niya kano Loy Dena. Si Loy. Si Loy, Alala ko na si Loy. Kay Marilyn Labrador. Kay Jams Gingona. Thank you so much. Good morning. Kay MJ Nakayama. Kay Ofelia Arce. Good morning. Kay Neil Centineo. Carmen Ledesma. Kuno hello. Dra kag Kylie Blight Ledesma. Kay na Mary Grace Uniformin. Good morning. Liza Amoroso. Cory Vidaja. Jean Salcedo. Mary Ann Kurahasi, Tata Salvo, Florence Sardenia, Jean Castillo, Dansky Guanzon, Philip Isulat, Nobleza Michael, Olive Peliaro Action Boy, Bing Barillo, Butchokoy Jennings, Stewart Libuontan, Jocelyn Comedia, Inre, aging suli niya nga, John Matiliano, Darwin Ligaspi, Rizal Cacho, Labayan Eduardo Jr., Grace Lorena, Lito Dayap, Ronnie Robles, Junel, good morning dra sa imo. Kay Mike Carbiliedo, kay Fritzy Gay Narciso, Anthony Jones Seblano, good morning. Happy listening dra sa Inayawan Kawen. Kag birthday niya, Subo Action Boy. Happy birthday, Anthony. Kay Raymond Saho, Roberto Gallo, Leo Talaban, Endrose Alingalan, Jessie Mark Ann. Good morning sa taga-Himamaylan. Okay. Good morning mga kay Kap Jojo Malayang, kay Donna Malayang dira sa Barangay Kabog. Kay Roldan Fuerte Andy, Action Boy, nanghingagaw pa Action Boy. Kay si Rowed Melisa dira sa USA. Kay Gabi Hepeliga, good morning. Thank you so much. Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.